Ang mga tagna ukon ang mga propesiya, isa sang pamaagi sang Ginoo sa paghambal kag pagpahibalo sa aton sang palabuton. Kag ini para gid sa aton kayuhan samtang kita nagaalagad sa iya. Gani dapat gid naton ini tun-an kag hangpon samtang kita nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sang aton manunubos nga si Ginoong Hesukristo. Ang pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pag-review ukon pagbusi si pagsiding sang aton leksyon sa eskwela sa Batika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department sang aton simbahan diri sa Central Philippine Adventist College sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyo masunson nga host. Kag sa siningation may ako nga upod karon ang aton mga gwapohon nga mga pastors diri sa Central Philippine Adventist College, si Pastor G.C. Aragon ang aton nga Dean sa School of Theology, kag si Pastor Elden Toledo ang aton Vice President sa Student Services diri sa Central Philippine Adventist College. Gentlemen, mayong adlaw sa inyo nga tanan. Pastor Aragon. Mayang adlaw pastor, upod man sa tagsa-tagsang nagapadayon sa pagbantay kag matutong gid nga nagasunod sini nga programa. Pastor Toledo. Mayong aga, Pastor, kag sa tanan naton nga mga kauturan nga nagasubaybay gid matag Sabado sa aton nga discussion diri sa Sabbath School sa aton nga Media Ministry sa CPAC. Yes, gentlemen, Pastor Aragon, Pastor Toledo, salamat gid sa inyo nga pakigupod sa aton nga pagtuon subong ang aton nga review sa aton Sabbath School lesson every week. Pastor, ari na kita sa lesson 1. Ang aton nga lesson sa sining trimestre from January to March ang libro ni Daniel. Kag isa ini ka manami nga pagtuon kag madamo kita sang mahibaluan. Apang sa hindi pa kita magpadayon, aton gihapon remind kag ginapahibalo ang aton mga kauturan nga ara kita sa Radyo Bandera Sweet FM sa kada Biyernes sang gabi alas 9, tubtob alas 9:30. Kabay pa nga aton ini nga i-avail nga klase sang ministry kag aton pasalamatan ang Radyo Bandera pinagi sa kay Doc Ramil Oy ang CEO kag si Sir Eljan Castaño ang station manager kag si Sir Jen Paul Generoso ang program manager sang sini nga mga stasyonan. Kag mabatian nini halin sa San Carlos tubtob sa Inubaan diri sa Negros Occidental. Aton ginatamyaw ang aton mga kauturan hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi sa Negros Oriental, sa Panay Island, sa Iloilo, sa Antique, sa Aklan, sa Capiz kag sa Guimaras. Aton mga kauturan sa Southern Mindanao, sa may South Cotabato, Sarangani Province, North Cotabato, Sultan Kudarat, kag aton mga kauturan sa Northern Mindanao, sa Davao Region, kag bisan pa sa Western Mindanao. Kag ang aton mga kauturan, Pastor, sa guwa sang Pilipinas nga nagahambal inilunggo. Kadamo gid sang nagariak kag damo nagapasalamat nga they are being blessed sa aton leksyon sa hiligaynon nga pamagi. Okay, aton na sugdan mga kauturan ang aton nga pagtuon. Akon pangabayon si Pastor Aragon sa pagduko sa aton mga ulo and eventually Pastor Toledo magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Magapangamuyo kita. Sa liwat Ginoo kami nagadangop sa imo sa sining nga takna, nagahangyo ngang imong kaalam amon mabaton sa paghangop sang amon nga leksyon sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Pastor Toledo, atod sadsaran nga teksto.
Ang aton sadsaran nga teksto mga kauturan makita siya sa Binuhatan kapitulo 8 bersikulo 30 nga nagasiling ang pulong sang Ginoo. Gani si Filipe nagdalagan sa iya kag nabatian siya nga nagabasa kay Isayas nga manalagna kag nagpamangkot siya. Nakahangop ka bala sang imong ginabasa? Yes, Pastor Toledo, salamat sa pagbasa. Pastor Argon, kanami sa imo pangamuyo. Ari na kita sa naunang leksyon naton. And ang aton leksyon is about Daniel sa bilog nga trimestre. Pastor Toledo, Pastor Argon, I am really excited to know more about Daniel. Kita, mga pastors kita, pero namian gyapon kita magtuon kag madamo pagid sang aton bag-o nga makuha, bag-o naton nga masiding sang aton mga natunan halin pa sang una sang pagsugod naton sa pag-eskwela. Pero sa karon samtang ga-review kita sang aton leksyon, there are still a lot of new things, new insights nga aton may balan. Last 2 quarters ago, ang aton leksyon is about revelation. And then we have learned a lot. And now, hope mga kauturan nga will be excited sa pagtuon naman sang Daniel. Kay aning Daniel kag Revelation, mga hindi gini sila magbulag. Daw mag-asawa gini sila nga Daniel and Revelation. Okay, so arin kita sa may lesson 1. Kadamo, pastor, sang mga katawhan nga siling nga hindi na daton dapat tunaan ang Daniel kag ang Revelation kay hindi naton mahangpan. Pero pastor, sa aton nga pag-review sa aton nga leksyon, siguro makasiling ako nga daw sala ang ilang nga mga panghuna-una kag mga opinion. Kay mahangpan naton. Kag dapat ginaton hangpon kay ini para gid sa aton subong para sa aton palabuton. And these books, Daniel and Revelation, speaks about Christ. Ara si Kristo ang sentro sang aton nga pagtuon. Okay, so mga kauturan ang aton matun-an nga si Kristo amo ang sentro sang Daniel nga sang kag Revelation. Ang structure, Pastor Elden and Pastor Jess, sang the book of Daniel. So at least ang aton matun-an sini nga semana are all the introduction of the book of Daniel. Yes. Pastor, number 1 naton matunan is Christ the center of the book of Daniel. Amo man si Kristo, ng Revelation, sentro man si Kristo. Yes, in every chapter, ato na talupangdan, kag ato na hangpan, nga in every chapter of the book of Daniel, there are 12 chapters in the book of Daniel. And each chapter speaks about Christ. Pastor, ano nga aman nga ara si Kristo dira sa kada nga chapters ang book of Daniel? Aton hunaon mga kauturan, pastor, nga ang iglesia naton nagapadayon sa pag-exist tungod sang guidance nga ginhatag sa Biblia, particularly dira sa Daniel kag Revelation. Yes. Si Ellen White naghambal gid siya kung gusto naton mapalig-on ang aton pagtuo, aton gid utitiran sa pagbasa ang Daniel kag ang Bugna. Kay amo ni siya ang nagapahayag sang palabuton kag aton makit-an dira, pastor, sa sining libro. In fact, hindi lang sa libro sang Daniel kag sang Bugna nga ang ginaistorya diri amo si Kristo. From Genesis to Revelation ang focus diri. Yeah. Kay ini siya ginatawag siya nga particularly sa aton libro subong sa Daniel, gitawag siya nga Christocentric focus as opposed to the anthropocentric focus. But siguro nga hindi ang tao, hindi si Daniel, hindi si Haring Nabucodonosor, hindi si Moses. Hindi si Moses. Ang sentro dire mga kauturan amo si Ginoong Hesus. Kay this is the revelation of God. Ikapahayagan ini sang Ginoo. Therefore, aton makit-an sa matag pinanid kag sa matag libro labi na gid sa Daniel sa kada kapitulo. Aton dra makit-an nga ara gid si Ginoong Hesus. Alright. Kag aton makita sa number 1 dira nga si Daniel may contrasting or mga metaphors nga gingamit ang aton author sa pagpresent niya nga si Daniel kaangkon siya sang kaalam, kaangay sa kay Ginoong Hesus sa pagdeal sa sinang kabudlay-budlay kaayo nga sitwasyon nga iya nasugata nga kung hindi ka magkaon sang pagkaon sa sining ginhatag sang hari, mapatay ka gid. Patyon ka gid kay inisya is a rebellion.
nga imo pag ginahimo nga it seems nga wala ka nagatahod sa hari pero siya nagpamaagi gid siya, nagpangamuyo siya sa Ginoo, gintagaan sa wisdom, siling nga ti abi Aryok pwede lang nga tistingan mo lang ko Kag kung hindi ka ang akong ginahambal sa imo hindi mo matuod probably makaon kami sini but just give us a try. So in 10 days nagkaon sila sang pagkaon nga ideal nga ginhambal sang Biblia ano nakitaan sang after 10 days they are 10 times wiser kag nagglow ang ilang mga faces kay nakaangkon siya sang wisdom kaangay kay Ginoong Hesus sa pagdeal sa mga sitwasyon. Ang sa chapter 2 pastor makita naton dira nga may ara siya nga eschatological implication nga dira sa alagisod nga mga istorya sang kalibutan sa una Babylonia, dason Medo-Persia, Grecia, Rome. Ini sila mga ginharian kag ultimately ang ining 10 ining mga 10 toes nga divided kingdom sang Rome may ara nga nakit-an bato nga nagligid kag nagpusa sang tiil sini kag ang tanan nga ang larawan na pugday gid kag dason dra nag-establish ang kingdom sang Ginoo kag dra nakit-an nga papason gali sa Ginoo ang earthly kingdom and he will establish his own kingdom. Dra pagit sa chapter 3 aton makitaan nga tungod sa pagkamatutom Pastor Jess ang mga tatlo ka mga friends ni Daniel si Daniel wa diri probably may ara siya nga ginsugo sang hari. So ang nabilin didto nga Tatlo ka mga high ranking official halin nga gin-hire sang hari amon lang ni Shadrach Meshach kag Abednego nga wala mag-worship sa golden image. So dira mga kauturan tungod kay faithful sila ang sentensya nga ihaboy sila dito sa nagadaba-daba nga kalayo. But amazingly before they landed sa burning fiery furnace God was already there. Yes. Walking with them. So dira makita naton nga sa kada kapitulo, presente si Jesus Christ. It's not all about the achievements sa sining ni Daniel and his three friends, but it's all about Jesus Christ nga nag-save sa ila, nag-unveil sang plan of redemption para sa iyang mga katawhan. Kanami, Pastor, sa tulido sa imong nga explikasyon. Okay, ang chapter 1 is speaking about Daniel nga wala sila ni Shadrach ni Meshach, ni Abednego nga wala sila magkaon sang pagkaon sang hari. So, nag-correlate man sang pagtintar kay Ginoong Hesus ni Satanas nga buhata ini nga bato nga tinapay. Ti siling ni Hesus, hindi lang mabuhi ang tao sa tinapay kundi sa kapulong. And then ang bato sa chapter 2, ang bato amo to si Kristo nga eventually nahimo nga ginharian sa bilog nga kalibutan. And then dito sa may burning fiery furnace nga dito ginhaboy sa horno ang tatlo ka mga kwan, nakita ni Nabucodonosor nga apat si Kristo atong ikapat dito. Yes, Pastor Aragon, how about chapter 4 and 5 and 6? Ano makita naton si Kristo dira? Makalanusbo ining istorya ang chapter 4 pastor sang pagbuang sang hari haring Nabucodonosor sa sulod sang pitugid ka mga tinuig. Ang siyensya nagatawag sini nga balatian lycanthropy. Ini ginatawag nila nga Wolfman syndrome. Inaabala pastor sa fiction nga merong ginatawag nila nga mga werewolf. No, apang ang kamatuoran sini may balatian nga ang tawo nagapinsar nga siya isa kasapat. Kag nahitabo ini sa kay Nabucodonosor sa sulod sang pito ka mga tinuig bangod siyang pagpabugal sang iyang kaugalingon. Apang ang paghukom nagabot sa iya kag nagpatulopangod nga ang Dios amo ang labing gamhanan sa tanan kag ini nagasentro man sa anak sang Dios. Si Ginoong Hesus nga amo siya ang labing gamhanan sa tanan sa sini nga kalibutan. Ang sa chapter 5 nagasaysay siya na hanungod man sang paghukom sang Ginoo sa kay Haring Belshazzar. Sang siya man kaangay sang iyang amay nagpabugal sang iyang kaugalingon sa bagay nga ang iyang ginharian ginkuha sa iya sa tong gabi nga atong nasulat sa Many Tekel o Parsin. Ikaw gintimbang kag nasapuan ikaw nga nakulang sa timbangan kag ang imo ginharian pagatungaon sa tunga sang Media kag sang Persia. Kag ini nagasaysay man pastor sang kadaugan sang Ginoo sa katapusan nga dag-on samtang siya magahukom sa katawhan sa sining kalibutan kag ang kadaugan
mangyayari sa kay Ginoong Hesus. Kag ang sa chapter 6, nagasaysay na hanungod siya sang pag-akusar sang sayop sa kay Daniel bangod sang mga kahisa no, sang mga pangulo. Kag ining sayop nga akusasyon dulong man sa aton sang kahimtang man ni Ginoong Hesus sang panahon nga siya man gin akusar sayop ni Pilato. Gintinguhaan man siya nga luwason ni Pilato. Si Daniel gintinguhaan man nga luwason ni Darius. Apang initanan nga mga butang nagatudlo sa aton nga si Kristo gihapon yara sa istorya maskin pa sa kahimtang ni Daniel kag sang palaaboton man sa kahimtang ni Ginoong Hesus. Yes, kanami Pastor Aragon and Pastor Toledo. We will be learning more about chapter 7 and up to 12. Kaya 12 naman ka mga kapitulo ang Daniel. Pero at least ato natunan nga in every chapter sa kada kapitulo ara gid ang napokus sa sentro. Eventually, ang magwa dira nga si Kristo amo gid siya ang hari kagamo ang Ginoo sang katawhan. Okay, let's go now sa structure sang Daniel, Pastor Toledo. But before that, mga kauturan aton dapat hangpon nga ang libro ni Daniel nasulat sa duwa ka mga lingwahe. Ang Hebrew kag ang Aramaic. Okay, chapter 1 was written in Hebrew o kay ti amo pa tong pagkuha sa ilahalin sa may Jerusalem pakadto sa Babylonia. And eventually, in chapter 2 to chapter 7, ginsulat na ina sa Aramaic nga amo ang official language sang Babylonian kingdom. And eventually, official language man na sang Medo kag Persia. And then, nga chapter 8 to 12, nabalik naman liwat sa may Hebrew nga pinulungan because it's all about the second coming and it's all about the kingdom of God. Yes. Pastor Toledo, may chiasmic structure diri. Kanami isang chiasmic structure. Inabalang una, repetition, balisulit-sulit, kag ang sa tunga-tunga are just one thought. Pastor, can you tell us a little bit about this structure? Aton makit Andre mga kauturan sa aton nga leksyon, matuod na pastor nga ang Ginoo may pamaagi siya gin-reveal, ginpahayag niya ang mensahe, pero kung kaisa gina-allow niya ang pag-deliver sang message according sa literary understanding sa presenting nagabaton sa sina nga mensahe kag isa sina ang gina-emphasize ang Ginoo is repetitive kag isa sina nga repetitive of words para nga ma-inculcate gid kag maintindihan sang tagpalamatik kag tigbalasa ang mensahe sang Ginoo kag ang gingamit ni Daniel dere aside from repetition of words nga nagamit siya sang chiastic structure. Kung aton lang tawon makita naton sa Daniel 2 ang ginatawag nga palanaawon sang apat ka ginharian. Kag sa chapter 3, makita naton nga ang Dios nagluwas sang mga kompanyo ni Daniel, mga tatlo ka abyan. Kag dira makauturan, sa Daniel 4, amo na siya ang paghukom mo nag-abot sa kay Haring Nabucodonosor. Okay. Kag sa chapter 5, paghukom nga nag-abot sa kay Haring Belshazzar. Okay. Kag dira aton makitaan sa chapter 6 nga gin-deliver, gin-luwas si Daniel gikan sa baba sang leon. At that time, ang faithful nga tawo sang Ginoo, maski pagali pastor ang leon, mag-vegetarian. So dire nag-vegetarian for the time being. Nga si Daniel ato didto, gutom sila pero nag-vegetarian sila. Then sa chapter 7, dira aton makit-an ang another gin-repeat ang concept sa Daniel 2 nga amo ang four visions ang kingdom nga gin-repeat dira sa chapter 7 sang four kingdoms man nga ginpakita. So A, B, dason C, kag BA, may repetition sila. Ang center dira, amo na importante dira. Importante. So dira ang nagapakita sang paghukom. And who will be the judge? Yes. Si Jesus Christ, amo siya ang judge. So dira naton makitaan nga si Jesus Christ gyapon is still the center. Makitaan naton whether by chapter or by chiastic or by repetition, makitaan naton nga si Kristo gyapon ang sentro, pastor. Yeah, kanami pastor. And another thing about the chiasmic structure, ang sentro is the judgment of God and God removes
earthly kingdoms. Yeah, yeah. Kag iya buslan sang Yeah. tawhan sang langit non nga ginharian. Eventually langit. Pastor Aragon, ang Biblia ginatawag nga literary par excellence. Nga kung imo basahon ang Biblia, ma-attract ka bala kay kanami sang literary structure. Yes. Oo. Na ina isa ka pamagi to attract us to read the Bible and ang aton leksyon subong. That's why mga utod aton gid basahon ang Daniel kay the more we will read the book of Daniel, the more we will be excited of what is in there. Yes, Pastor Aragon. About the structure and then the beauty of the literature of the book of Daniel. Diri man naton makita ang mga kauturan ini ginatawag naton nga prophetic cycles. Yes. No nagikan sa Daniel 2, 7, 8, 9, 10 kag 12, makita naton ang pagsulit-sulit Sulit-sulit. sang prophecy. Yeah. Kag ini matalupang da naton diri nga maskin siya nagasulit-sulit, ang emphasis ara sa kadaugan sa Ginoo, Yeah. sovereignty sa Ginoo. Kag ini ginahatag subong isa kadako nga pagtalalupang don kag aton paghatagan sang dako nga importansya bangod ini nagatudlo siya nga ang Dios amo ang labing mo kagagahom kag in charge sang tanan sa history kag siya amo ang Ginoo nga magahatag sang kadaugan sa palaaboton sa katapusan nga Kanami, dagom. Pastor, no? Galing ang aton panahon hindi gid magtugod sa aton. Let's go to Tuesday. Apocalyptic prophecies in Daniel. May ang aton author nagpresentar Pastor Aragon and Pastor Toledo sang duha ka klase sang prophecies. The apocalyptic and the classical prophecies. Pastor Aragon, ano ang differences between the apocalyptic and the classical kind of prophecies? Matawmin na pastor nga talalupang dono bangod nga ini isa siya kadako nga sentro sa libro sang Daniel ining classical prophecy isa siya ka yano nga propesiya nga yara lamang na sentro sa local prophecies kaangay sang prophecy ni Jeremiah, prophecy ni Isaiah na hanungod sang sitwasyon sang politika kag sitwasyon sang mga katawhan sa nga dagon kag sang pagpasag-uli nila sa ila anay nga nadula nga nasyon. Yes. Ini naman ang ginatawag natong apocalyptic prophecy, nagasaysay ini siya mga kauturan nahanungod sang palaabuton nga tagna nga hindi lamang nasakop sa local interpretation. Ini siya hindi ginatawag nga conditional. Yeah. Ining sa classical, ining ginatawag nga silang sambalang kasulatan, if you obey me, you will eat the good of the land. If May conditional. No. So kung magtuman sila, ilang maangkon, kung dili nila tumanon, dili nila maangkon. Apang ining apocalyptic prophecy, hindi siya conditional. Wala ni siya nagadepende sa response ng tao. Sang tao. Ang tao masunod, ang tao hindi, wala sang problema. Ini nga propesya Matabo matuman, gid, no? matabuogid. Propesya kaangay sang pagkari sa Ginoo, propesya kaangay sa mga butang nga sa diin, nagasakop siya sang mga hitabo nga hindi ginakontrol sang tao. Yes, Pastor Toledo, Yeah. ang madugang nimo. Aton makit Andra pastor sa aton leksyon nga very unique gid. And I believe the genre makita naton dira sa artistic composition nga gingamit ni Daniel sa pagsulat niya. I think very poetic eh. Oo. May pagka-poetic si Daniel. So amo na makita naton ang genre dira sa sina nga way of writing niya. And I agree sa ginhambal ni pastor nga classical is localized. Okay? And it is bounded by time. By time. Short period of time, I should say. Pero ini magsiling ka apocalyptic, may ara siya yang taas kag malawig nga time element. Okay? Yes. Oo. Kag kung aton basahon dira, beginning sa panahon ni Daniel sa paghambal niya sa presente nga sitwasyon sang iyang makatawhan nga nagaportray siya until the second coming of Jesus Christ. So malawig ang iyaya. And sakto na pastor ang ginhambal ni Pastor Aragon nga that is apocalyptic is unconditional. Unconditional. While classical is conditional. Pas makita naton sa John chapter 3. Kung gusto nimo makaangkon sang
kabuhing walay katapusan, you should be born again. Born So again. the decision wala nagalay sa sa prophecy, but yara sa tao. Oo. Conditional siya. Di kung mag-respond siya positively, makaangkon siya sang kabuhing walay katapusan. Pero kung hindi, wala siya sang reward nga maangkon. So amo na ang difference sila, pastor, nga Yeah. ato nakit Andre sa classical Thank you gid apocalyptic. Pastor Aragon, Pastor Toledo kanami. Another masidingan naton Pastor, another point about apocalyptic and classical is that ang word nga apocalypse comes from apocalypse. Okay, from the Greek word apocalypsos. Yes, in other words, reveal. Reveal, Ang ang Daniel, ang revelation mo na the revelation of Jesus Christ. In other words, gin-reveal kung sino si Kristo. And then, ang Daniel amuman, as what we have discussed already, nga in every chapter, makita naton si Kristo. So that's why it's called apocalyptic prophecy, because Christ is being revealed in the book of Daniel, in every chapter, in the book of Revelation, in every chapter of the book of Revelation. And ini siya na resulta generally from the vision. From the dreams. Okay? Ang yes, damgo ni Nabucodonosor, and then of course dreams and visions. Amo man na. Pero ang classical permi lang word, thus saith the Lord. Yeah. Amo ni ang ginhambal sang Ginoo. So in other words, siguro mabatian sa mga propeta nga amo ni ang ginhambal sang Ginoo sa pareho sa kay Jonah. Si Jonah, mabatian gini Jonah ya. It was not dreams and vision tong nahitabo kay Jonah. But Jonah heard the voice of God. Nga Jonah go to Nineveh. Okay, and tell Nineveh that within certain period of time, iyang nga sunugon ang Nineveh. Kung hindi sila, that's why nagsulod ang conditional. That's why nangakig to si Nineveh. Si Jonah, nga wala man sunog ang Nineveh. Okay, so it was more or less conditional. Okay. Now, God time scale. Okay. Nga ini nga mga propesya is bounded by time. Pastor Toledo, okay. Yeah. Aton ra makitaan pa pastor in relation nito nga ang ginhambal nimo kaina nga ang sa ginatawag nga apocalyptic nga prophecy gagamit man siya sang imagery. Oo. So may mga different nga mga figures nga Yes. do ka unrealistic. Magani. May ara nga Yan, that's correct. ido may ara nga sapat nga Oo. apat ang ulo. Oh, yeah. So do ka unusual siya. Oo. So isa na siyang mga indicator nga apocalyptic in nature ang ina nga prophecy. Ina nga prophecy. Oo. Now let's go to time scale, pastor. Aton makitaan nga ang Book of Daniel siling naton is a prophecy, and then makitaan naton nga aside from gagamit sang Ginoo asang chiastic structure, repetition of words, aton man dreams and visions and imagery, ang Ginoo nagamit man siya in one of the ways nga mahangpan pagid naton ang Book of Daniel is by looking into the history. It is historical approach. Kag aton makitaan dira sa Daniel 8, pastor, nga may ara siya dira nga longest time prophecy nga ginhambal siya. Kag inang 2,300 days. Gin-mention evening and morning. Pero kung aton lang gid siya lantawon, literal lang gid siya, ini naton pag lantawon sa context sang prophecy, then do kalipot lang, pila lang katuig. But ang Biblia naghambal siya dira mga kauturan sang ginatawag nga the-year principle. Oo. So sa propesya kung aton lantawon, ang isagli ka adlaw sina equivalent na siya sa isa ka tuig babase sa Numbers chapter 13 verse 34. Kag aton makitaan pagid pastor in particular nga may madamo sang mga school of thoughts Yes. nga nag-arise nga different ang ilang nga paglantaw sang prophecy. Ang number one dira mga aton makitaan makuto nga tawag siya nga preterists, okay? Okay. Nga ini sila nagasiling sila nga nagapati sila sang basitenia basitenia ex evento but singa nun nga natabo na kag amo pa pagsulat. No. But we don't believe on that. Yeah. Nga wala pa yang matabo ginsulat na nga Ginsulat daan. na daan. Okay, so another is futurists nga siling sila nga ang tanan ini ginhambal sa palabuton pa. Ini siya somewhat related sa
concept nga gin-develop o kung gin-propose ni Halensey, nga tawag bala pastor nga dispensationalism. Nga ang ila pagpati ni Halensey nga ang mga matarong before Jesus Christ will come will be raptured dalon sa langit. Kag siling niya ang mga Israel nga amo gito gintulinan sang gospel sang Ginoo will be converted to Christianity kag sila ang mag-evangelize sa bugos nga kalibutan. Amo ni ang Yeah. konsepto nila sang Futurist. ginatawag nga futurists. Kag may ara man ginatawag nga idealist nga siling na apocalyptic prophecies are symbols of general spiritual realities without any specific history Historical. nga back up. But as Adventist, we believe in historicism. Yes. Nga kita gidya, ginalantaw nato ng history and then what the Bible says. Kag ini siya nga konsepto amo ni ang gina-adapt sang aton mga pioneers, particularly si Ellen White nga he believes sa ginatawag nga historical approach when it comes sa interpretation sa aton nga biblical prophecy. Yes, Pastor Aragon. Nga. Katalalupang doon sini Pastor Bangod nga siling ni Pastor Toledo ang sa historicist view nga amuin ang aton nga ginasunod. Nasunod. Bangod aton matalupang din nga ang balaan nga kasulatan nagasaysay sang katumanan sang tagna pinaagi sini nga pamaagi pananglitan sa kay Daniel. Sa Daniel 2 aton makitaan kung paano ang tagna nagikan sa kahimtang ni Daniel padayon amat-amat pakadto sa ikaduhang pagbalik ni Kristo. Yeah. Kag amo manini ang pamaagi sang paghangop ni Ginoong Hesus sang tagna. Sa bagay nga ang aton paghangop sa historicist view sini nga pamaagi hindi lang nasandig sa theory o whatever situation nga ginhambal sang iban kundi nga amo gid ini ang pamaagi katumanan pamaagi sang tagna suno sa pagpatpat sang balaan nga kasulatan kag sa kay Ginoong Hesus gid mismo sa ang kaugalingon. Yes, thank you gentlemen kanami sa inyong pagpathag. Okay, additional Pastor Toledo, Pastor Aragon. Nga ang Ginoo is an immutable God. Okay. Atong ang immutability means halin sang una amo lang gyapon siya hasta subong hasta sa palabuton. That's why ma-connection man na naton sa historicist approach of studying prophecy. Nga wala bala sang unta, wala bala sang bugto. Oo. Wala untat halin sang una the same line lang gyapon na ang pag fulfill sang Ginoo sang historia sang kalibutan hasta pagid sa palabuton and even in the new heaven and the new earth. The continuation of that kind of study is still there as past, present, and future. Yes. So, Pastor. Yeah, ato pagin makita andra sa libro sang Mateo pastor nga gin-quote gid ni Jesus Christ ang propeta suno sa ginhambal ni Prophet Daniel. So dra even Jesus Christ nagapati siya sang historical figure nga amo si Daniel. Yeah. Okay. Sa last naton sa Thursday, contemporary relevance of the book of Daniel. May tatlo diri ka mga relevance o kung kaang tanan nga aman nga ang libro ni Daniel dapat gid naton nga tunan. I will give the time to Pastor Toledo the first and then si Pastor Aragon sa second mga connection sa aton libro sang Daniel. Yeah, hindi lang naton basahon mga kauturan ang libro sang Daniel sa ilang nga konteksto, but ang importante dira kung ano ang mensahe nga applicable sa aton. Kagwa ang applicable nga mensahe dira sa aton suno sa aton leksyon na God stands sovereign over our lives. Nga buot sing ganon hinigog mga utod kaangay sa experience ni Daniel, ni Joseph, kag ni Esther. They were in captivity sa foreign land, but ang Ginoo amo ang nagpalig-on sa ila kag naggamit sa ila sa most powerful ways nga na-influence na even the kings. So kay ang Ginoo amo ang sovereign gid. Makagagamhanan siya nga nagakontrol sang istorya sang aton kabuhi. Yeah, Pastor. Ang istorya sang kalibutan na pastor yara na sentro sa pagdumala sa Ginoo. Kung kaysa malibog kita, ano na lang matabo sining sa atong kalibutan? Ano na lang kung mag-genocide? Ano na lang kung apang talalapang doon naton, God still is in control. Kag ini kadako naton nga comfort nga ang Ginoo dili nagapabaya sa aton kundi sa panahon sa mga kalisod, sa panahon sa mga kagubot, we have someone in whom we can trust.
apan Amen. kag amo lamang ang Ginoo nga amo siya ang nagadumala sining kalibutan. Okay, thank you, gentlemen. Another point nga at least makuha naton halin sa pagtuon sang libro ni Daniel ang role model ni Daniel kag ang tatlo niya ka mga abyan nga despite of the situation nga ra sila sa pagan nation yet they stand firm kag ila gid na aprubahan nga ang Ginoo kun kita lang ara sa Ginoo magmandinaugon kita. Kag amo man na ang aton palaabuton nga one day magatubang man kita katulad sa pagtubang ni Daniel, katulad sa pagatubang ni Shadrach, ni Meshach, ni Abednego. And the book of Daniel is telling us that God is in control and victory will be ours. Amen. Yes. Ang mga utod wala na gid guro namon mahambal ang tanan kag wala ginamon guro masaysay. But eventually sa sunod nga mga sinimana we will know more about the book of Daniel. Aton ni dukong aton mga ulo sa pagpasalamat sa Ginoo. Sa siningation salamat gid Ginoo nga ikaw upod namon kabay pa nga ngamon natun-an sa libro ni Daniel magapabilin sa amon kag magahatag sa amon sing dugang nga pagtuo kag kalig-on sa pag-alagad sa imo sa katapusan nga mga kapanahunan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen.